Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kung subong mabatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Congressman Greg Zataya magapamuno sa transition team sang kampo ni Benitez kapin sa 500 ka mga traffic enforcers sa Bacolod, padayon nga naga-duty. Bangkay sa lapsag nakitaan sa likod ng patio sa Victoria City. Most wanted sa Mandawi, Cebu nga na-detain sa Talisay PNP, nakapalagyo. LTO nagbukas sa isa pagid ka extension office sa isa ka mall. Kag sa Good Vibes International Nurses Day gin-celebrate sa BAMSI. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, extension sang Land Transportation Office sa Ayala Mall nagbukas. Sa karon renewal pa lamang sa driver's license ang pwede nga ma-accommodate kag mahimo sa sunod pa sarang makabaton sang para sa bag-o nga driver's license kasubong man para sa student permit. Suno kay LTO Bacolod Chief Ruben Tampos, tinutuyo sini nga ma-decongest ang kagutok sa LTO Bacolod main office. Humalin man sa Marso, naga-operate naman ang Vehicle Registration Extension Facility kag initanan kabahin sang pagpalapit pagid sang serbisyo sang LTO sa mga pumuluyo. Dugang pa ni Tampos sa madason nga bulan, ginapaabot ang pagbukas sang extension office man sa IB Magalona, kung sa diin siya ang magapamuno sang among nga talatapan. Pero mahimo man nga sa masunod nga tuig ini ang mangin isa man ka district office. Bangod aprobado naman ini. Kadungan man sa bulan sang Hunyo, ang ginapaabot pagsaylo man sang LTO Bacolod sang ilang nga talatapan sa Mansilingan. Initial pa lang subong nga nga gina-accept nila nga transaction is the renewal of driver's license. Then next siguro, once ma-approve na, ang new license will be issued na dira sa Yara Mall at the same time issuance ng student permit application. Sa subong purely renewal lang sa driver's license. At sa PNBIC, sa Private Motor Vehicle Inspection Center, sa Bredco, no, sa isang thematic na area ito wala, may mag-uban na ito nga BREF, Extension Office naman sa LTO Bacolod, ang Vehicle Registration Station Facility, renewal sa registration na dito, ma'am. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental naka-record sa pinakamanubo nga kaso sa COVID-19 nga may 4. Sa May 11 nga report sa Provincial Incident Management Team, 4 ang COVID-19 cases. Sa among report, tig-isa ka active COVID case ang gina-report sa Himamaylan City, Hinigaran, La Carlota City, kag Pontevedra. 0 naman ang new COVID cases kag gina-report sa among adlaw. Sa tunga sini, padayon ang pagpahanumdum sa publiko nga magsunod sa minimum health protocol. Padayon man ang pagduso sang kampanya sa bakuna, ilabi na ang wala pa makapabakuna kontra sa virus. Sa number 8, anay pamuno sang Philippine College of Physicians sa nagalaom nga magapabilin nga prioridad ang healthcare system sang bag-o nga administrasyon. Nagapabilin sa Alert Level 1 ang Bacolod nga may isa ka COVID-19 case sang Mayo 11. Hindi naman kinahanglan ng lockdown pero nagapati si Dr. Michael Thomas Salvador nga hindi dapat magkumpiyansa ilabi na ang publiko bangod nagapabilin gihapon ang virus. Nagalaom ang anay presidente sa Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter na sa idalom sa panibagong nga administrasyon, magapabilin nga prioridad ang healthcare system, ilabi na ang bangin sa COVID-19 response. Nagapangabay man ang anay medical volunteers ang Emergency Operations Center sa Pumuluyo, ilabi na sa mga unvaccinated, mga senior citizen kag may comorbidity nga magpabakuna o kung magpa-booster dose, agud mapangapinan ang kaugalingon sa posible liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod. After this election, siguro we need to be proactive na lang in keeping ourselves and our families healthy, no?
Well, we're expecting a new administration, no, locally and nationally. So we hope that health will still be a priority, no, of the incoming LGU and incoming national government. Sa number 7, sa San Carlos City, environmentalist group kag simbahan katoliko nagapanawagan sa alkalde nga hindi pagdayunon ang gipropose sa karon nga LNG power plant nga igatukod sa syudad. Unopposed candidate si re-elected Mayor Renato Agustino sa syudad sa San Carlos kadamlag pa nagbaton sang award sa International Conservation Organization. Gani panawagan sang environmentalist group na lakip na diri ang Youth for Climate Hope upod sa kay San Carlos Diocese Bishop Gerardo Almenaza nga pamatud-an sang local government unit ang recognition paagi man sa pag-reject sa ginadihon nga 300 megawatt nga liquefied natural gas power plant sang San Miguel Corporation kag Reliance Energy Development Incorporated. Planong itukod ang power plant sa San Carlos Ecozone nga nagaatubang sa Tanyon Strait, ang baybay sa tunga sang isla sang Negros kag Cebu. Nagapati sila nga maapektuhan ang coastal area sang pollution kag iban pa nga possible hazardous exposure nga matuga sang planta sa komunidad. Sa number 6, patay nga lapsag na sapwan sa likod sang patro sa Victoria City. Nasapwan sang caretakers ng St. Joseph Public Cemetery sa siyudad sa Victorias ang bangkay sang isa ka lapsag nga nasulod sa karton sang Martes. Antes sini suno kay Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, ang hepe sang Victorias PNP, nga ginpahayag sang caretaker nga iya nakita ang 3 ka persona nga nagakutkot sa likod nga bahin sang patro kag ila ginbilin ang karton nga natukiban lapsag ang unod. Nagpadulong naman suno kay Fajardo ang iloy sang biktima kag iya ginsiling nga napatay sa ospital ang iya nga lapsag kag bangod wala sila sang ikasarang, ila na lang ini ginlubong sa likod sang sementeryo. Ang PNP ang nagbulig naman sa pagpalubong sa lapsag sa sulod sang patio. Sa number 5, most wanted sa Mandaue, Cebu nga nakadetain sa Talisay City PNP, nakapalagyo. Parayon ang manhunt operation karon sa PNP batok sa kay Arnel Ocaña matapos ini magkapalagyo kagabi sa Talisay City Police Station kung saan siya nakadetain. Si Ocaña may kaso nga rape kag top 1 most wanted sang Mandaue City, Cebu. Nakapalagyo siya sang kagabi paagi sa pagtakla sa likod sang police station. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Arthur Bayaban, hepe sang Talisay City PNP, si Ocaña ang nagpakuno-kuno nga nagasakit ang tiyan kag nabudayan maginhawa. Amukon nga agin pagwa ini sa selda kag temporaryo agin papungko sa pulungkuan. Madali lang nga nagbalikid ang pulis suno sa kay Bayaban, gilingon naman nga nagdalagan kag nagtaklas ang suspect. Natala na magsubmit sa written explanation ng on-duty nga pulis, may angot sa natabo nga pagpalagyo sang preso. Sa number 4, drug surrenderer patay matapos ginatiro sa banwa sang Kawayan. Patay ang 42 anyos nga si Raymond Bolneo matapos ini ginluthang sa Martes sa barangay Mambugsay, Banwa, sang Kawayan. Sa investigasyon sang PNP, nagapungko lang sa waiting shed ang biktima sing hinali mag-abot ang suspect sakay sa tricycle kagilayon gintiro si Bolneo. Nakilalaan man sa mga saksi ang suspect nga si Jesse John Zamora na tugtog karon at large. Unsihanay sa illegal nga droga amo ang ginalantaw sang PNP nga motibo sa pagpatay sang suspect kay Bolneo nga isa ka drug surrenderer. Sa number 3, nakarelease na sang pondo ang Comelec Provincial Office para sa mga nagserbis sa Pinili ay. Sunod sa kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar, ang pondo yara sa mga election officer nga nagserbi nga special disbursing officers. Pero may mga action officers nga unbonded o kung may mga unliquidated cash advances kag disallowances sa nagligad nga eleksyon rason nga ginpaagi ang pondo sa talatapan sang Provincial Election Supervisor. Sunod sa kay Salazar, nakapagwa na siya sang pondo damlag pa kag ang iban yara na sa tagsa ka mga election officer. Pero sa karon, kay tungod nga masako pa ang election officer sa pagsubmit sang election results sa talatapan sang Provincial Comelec, nagahingi
Nagpahingo si Salazar sang paghangop sa mga manunudlo kag nagserbi sa eleksyon. Igasabit man ni Salazar ang among election results sa Manila. Pero pasalig niya sa sulod sang 15 ka diyas o kun pasalig niya sa sulod sang 15 diyas humalin sa gipatigayon ang piniliay sandig sa Election Service Reform Act, ma-disburse o kung mabayaran gid ang tanan nga nagserbi sa eleksyon. Ang honorarium nga nabaton magadepende sa nangin papel nila sa piniliay kag subject sa santo nga buwis. Samtang, kung may reklamo man angot sa nanging resulta sa piniliay sunod sa kay Salazar, inay sarang mapatuhoy na sa nagakaigo nga tanatapan ayan sa korte o kung sa Comelec and Bank. Kinamatamat na namo na pagwa insofar as I'm concerned, nagpagwa na ko pundo sa pila ka kabanwanan kag syudad. The funds are already with the EO, and for the rest of the cities and municipalities, ara na sa EO. Ang concern sa subong is that kasubmit ang mga election officers sang mga election results nila pakadto diri sa akong opisina, which I have to bring to Comelec main office, to the National Board of Canvassers for party list and senators, kagang president and vice president. So medyo masakop pa. Sa number 2, mga kandidato ginpahanumdum sang Comelec nga mag-file sang ilang nga sose antes sang deadline sa Hunyo 8. Daog man o kon pierde, may obligasyon ng mga kandidato nga mag-file sa ilang Statement of Contributions and Expenditures o kung SOSE antes ang deadline sa Hunyo 8. Sa SOSE, mahibaluan kung sino ang mga donors ng candidates kag kung may overspending o kung wala. Sunog ang provincial election sa supervisor, Attorney Roberto Salazar, sa pag-file ng Certificate of Candidacy sa mga kandidato, sila ang gin-notify na. Pero liwat man nga magapadala sang notices ang Comelec sa ila. Sandig sa Omnibus Election Code, gina-require ang SOSE sa mga kandidato agud mapasiguro nga ginasunod nila ang gintala nga expenditure limit sa ila kandidatura. Ang kandidato nga mapaslawan mag-submit sang SOSE ang sarang mapasakaan sang disqualification case. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Si incumbent Congressman Greg Zataya napilian ni Mayor-elect Albi Benitez nga magpamuno sang interim transition team. Samtang ang masobra sa 500 naman ka mga traffic enforcers nga mga job orders padayon nga naga-duty sunod sa bitaw. May report si Nico Delfin. Ginpanginwala ni Bacolod Traffic Authority Office spokesperson Dennis Perma nga wala na nakabalik duty ang mga traffic enforcers sa dalanon sang Bacolod. Sunod sa iya, all accounted kag present para magtrabaho sa dalanon sang syudad ang masobra 500 ka mga enforcers. Patag niya nga kung wala man sa nakitaan nga enforcer pagkaligad sang adlaw sang piniliay, inabangod badamo sa ila ang nagpahuway kag iban gin masakit matapos man magserbe sa adlaw sang piniliay. So wala man problema kay fully deployed man tao takag gas ga follow man sila Japon sila nga duty detail sa schedule nila every day. So pwede ba niya ma-check ang mga anggaton dala kaya ba sila Japon ga duty. Ang bitaw, ang may 483 ka mga job order casuals sa iya proclamations, nagpasalig naman si Mayor-elect Albi Benitez nga wala siya sang kakason nga job order kung nagatrabaho man lang sila. What will you do with the juniors? Kung obra man lang sila, as I've said, wala gid sila problema. Si Benitez ang nagporma na sang interim transition team nga pamunuan ni re-elected Congressman Greg Zataya nga among magabalay sang tikang sang panibago nga administrasyon sa idalom sang Asenso Bacolod. 8 sa mga kaalyado ni Benitez ang nakasulod sa konseho kag 4 gikan sa Grupo Progreso. Si Vice Mayor Elcid Familiaran nga among nagdaog sa pagka-vice alkalde ang katapo man sang Grupo Progreso. Suno kay Benitez, nagkitay sila sa adlaw sang proclamation kag ipaiway niya na ang politika kay tapos na ang piniliay. Ang kaayuhan na lang para sa Bacolod ang ila pagatutukan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, subong nga adlaw ginasaulog ang International Nurses Day. Mga nurses subong lang liwat nakatipon kag nagsinadya matapos ang duha ka tuig. May report si Romeo Subaldo.
Sa peak sa pandemic, do halos hindi na magkit-anay ining mga nurses sa Bacolod Adventist Medical Center. Halos wala na sila sang oras nga makapahuway kag hindi na makita ang ilang mga yuhom. Pero kaina, bisa naka-mask, makita ang ilang mga yuhom sa ilang mga mata. Liwat na sila naka-celebrate sang adlaw para sa ilang mga nurses, ang International Nurses Day. Kag kaadlawan man ni Florence Nightingale, ang English social reformer nga statistician kag founder sang modern nursing. Sa sulod sang 2 ka tuig, wala sang celebration sa nurses bangod sa pandemic kag subong laliwat na tigayon liwat. So after 2 years nga daw wala kami ka-celebrate nga bongga. So we decided to have fun. Kita ko nga And to sa honor the nurses. Samo ni siya ka-funfair. Ma'am, sumo na kagulugin hawa na gid man kamo. Yes. May mga booth ang kada department. Mansig-mansig pakita sa ilang creativity ang mga nurses kag may mga produkto nga gina-display. May live nga mga mascot sang Corazon kag Lungs. May selfie booth kag madamo pa. Subong lang man kuno liwat nakatipon-tipon kay pwede na. Kanami lang kuno sa pamatsagan nga matapos ang 2 ka tuig nga sinakuay kag gakulba subong makasinadya na sila liwat. They have been, bakbakan nga obra, ang fear, ang tanan-tanan. And subong medyo nag-let up siya. We can be together, we can have fun together. Amo na nga the team who created this, the theme for this Nurses Week, thought it nga mag-fair kita para makaistoryahan ay makamingle with each other. Ang proceeds sa ilang mga baligya magakadto sa foundation sa ospital para sa mga indigent na mga pasyente. Barbie sa naka-mask ang mga nurses, ma-feel mo nga nagasubay na sila, nalipay na sila subukay. At least naka-relax na sila, gamay. Nakabay pa mintayo yun. Ang muna ginabamba nila kanina, bagkabay pa sige-sige na. Oo, kay frontliners na pala. Kagamay itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kaya dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.